kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Mga traditional jeepney sa Bacolod gitagaan tubtub March 2023 para makabiyahe sa mga dalanon sa Bacolod. Ini sa pagsinapo sa LTFRB Code and Transport Sector kay inasag aga. May report si Nico Delfin. Hindi na dapat pwede makabiyahe sa dalanon ng mga traditional jeepney kay wala na maghatag pa sa Extended Provisional Authority ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa mga operators ng traditional jeepney sa Bacolod. Pero sa meeting sang katapos ang transport sector upod sa LTFRB Regional Director Richard Osmeña, ginayo ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga matagaan sang special permit ang masobra 3,800 ka mga driver operators para makapadayon sila sa pagbiyahe. Labi ini agin pasalamatan ni Diego Malacad, Secretary General sa United Negros Drivers and Operator Center, bisan pa kutob na lang March 2023 ang pagbiyahe sa mga traditional jeepney sa syudad. Parang yung biyahe dito bong wala na mga restro. Nagpay na kayo sa Bulikin Mayor sa ginagin, tagaan niya kami assurance na wala na yung nakpanay sa sulod sa ambulan. Kaya process niya nga marestro ang aton sa lakyan up to March 2023. Kaya amo na lang namon kabuhi. Pagkatapos sila hindi na kami magsabat sa dalanon. You may hindi na kamo magbiyahe. Wala na. Kaya ang special permit up to March 31, 2023 na lang. So, depende na sa aton pinalangga nga mayor kung i-sustain niya. Ginapaabot naman ini sa mga driver kasubong ni Jojo Pocasas, pero karon pa lang nagalibog ng iaulo kung anong pala abuton sa tion nga mawada na siya sang palanghabuyan. May tamahin mo tungod sa tungod sa konsang gobyerno may tamahin mo sini kay ti laman na yang pero ti ako ipikto ni samon pud like iti kung mga pauntato na kami untat lagi kami Nakigsapol man kaina ang pamuno sang LTFRB kagang alkalde sa mga driver operators sang kapin 1,000 naman ng mga franchise awardee sang modern jeepney. Silang ginalauman magaserbe sa mga pasahero kung hindi na magbiyahe ang mga driver operator sang traditional jeepney sa madason nga tuig. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.